Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Porto Neroli for Men and Women. Iyan ni siya ni Mazon Alhambra. Pwede pa lalaki, pwede pa babayi, pwede para sa tanan. Kag tani, tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag ude parfum ni siya butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, herbal nga neroli na amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon, ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have neroli, lemon, mandarin orange, jasmine, kag bitter orange na ang neroli amo na iya dayon ang imo masimutan na tapos may ara sa jasmine puti nga bulak na for the mid we have orange blossom, lavender kag sea salt. Ang lavender gahatag pagka presko kag ang sea salt gaan pagka parat na kag for the base we have herbal notes, wormwood kag amber. Wala gin lista kung ano gid nga herbs ang gingamit basta herbal siya. Tapos ang wormwood herbal man na siya kung simutan nga may pagkapait. Kag ang amber pampainit na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section sa daso naman. Bye bye.